Ginkumpirma naman sang kakilala kagabihan sa mga biktima nga may dara nga problema sa preno ang nasambit nga truck. Sa interview sa Bombo Radio kay Freddy Masiado, iyagin pahayag nga antes na tabo ang insidente, aga pa lang kahapon nga adlaw ila na ginpakayo ang preno sang truck. Apang sang nagabot ng hapon, ila naman ginkargahan sang kawayan nga ila kuntani dalon sa Banwas sang Uton. Suno pa sa iya bangod dulhugon kag lubak-lubak ang dalan, dako ginang posibilidad nga nadulaan sang predo ini kag gintunaan sang disgrasya. Dugang pa ni Masyado, dako nga kasubo ini sa mga pamilya sa mga biktima bangod tatlo sa may ang pamilyado na samtang ang isa naman sa napatay ang estudyante naman kag nakahanda na kuntani siya kinahanglanon para sa masunod nga pagbukas sang klase bagod maga-eskwela na ini sa kolehiyo. Para insubong ang investigasyon sang otoridad may kantanan sa among trahedya. Mga amigo ko dyan. Sino? Si Michael, si Kwan, si Tayberong, si Kwan, si Bata ni Ungab, lipat ko ngalan niya. Abali sinong driver ni? Si Michael Reyes, Michael. luka berbisyo na prino yun. Sino kambal si Michael man? O, gina kayo, ada kayo, ada prino sa kananda sa mga sawa da. Anan mo dyan na. Pamilyado tanan? Oo. Ang isa to, hindi to. Ang bata kang operator naman sa Krento, hindi to. Bag-olo to, ma-eskwela to college gani. Sino? Ang ano to, Fernandez, plead. Ano to man, Ang pinante? Oo. Bali ang pinante, bataon pa? Bata pa to. So, biskwits? Oo. Ay, so piningan eh. Napirparahan tatay na to kang kuan kang uniform na daad. Ay, tood. Ang motor ng tabo ka na.